Mga abyan, isa ka maayad-ayad nga aga sa inyo tanan. Ako gali, si Mika Maria Siwagan, kagisa kadako nga katungdanan ang magpahayag sang akon nabatyagan. Gusto nyo bala ini nga mabatian? Kung amo, magbantay kay akon ini ipagaambit sa isa ka binalayban. Sa kaliputan nga kaangay sang isa ka mabaskog nga balod, puno sang pagtilingala, ang iban na pili na lamang nga magpaanod. Sa tunga sang kamatuuran, ang kalag nagakatulugan, nagapabilin nga magpungko sa pulungkuan sang kadudulman. May mga dulungan, apang nagapabungol-bungol, bukas ang mga mata, apang gakatulog ang huna-huna. Kinapalabi ang makadali nga pangkalibutanong kasadya nga sa isa lamang gani kapisok sang mga mata. Madasig man ini nga madula. Ginakalimtan nga ang tiun madasig nga magdalagan. Tiun nga hindi na mabalikan. Apang ang pulong sang Ginoo nagapanawagan, hindi magkatulog pareho sang iban, kay wala naton mahibalan kung saan usyaliwan magakaridid sa kalibutan. Kung gani, maghanda, mangin mabinantayon, kag mangin maalam. Kita nga ginpili nga mangin anak sang kapawa, hindi sang kagabihon, hindi man sang kadulom. Mga kalag nga nabugtawan sang paglaom, wala ginpahuyang kundi ginpabaskog sang pagtuo kag paghigugma nga mapag-un. Mangin handa sa tion sa kalipay, ang sa tion sang kasakit, kay ang kabuhi hindi puro katamis, may mga tiyempo man nga mapait. Nahibalaan bala ninyo nga ang handa nga tagiksuon kag paminsaron, hindi mangin talawit, hindi man madulaan sang direksyon, maski ano ang paga at tubangon. Mangin handa sa tag sa kadesisyon, sa mga pulong nga ginapili naton nga ipalapnag, kag sa mga buhat nga kung sino kita nagapahayag, kag kung diin naton ginapatuon ang aton nga kabuhi. May mga pagsulayan nga magaabot nga wala gani ginapaabot. May pag-agos sa luha nga wala na preparahan, pero ang kalag nga butaw kag matuto sa kahadlok kag pagduwa-duwa, hindi magalumos kundi magabangon. Mas maayo gid gani nga mangin handa, hindi bangod sa kahadlok kundi bangod sa paglaom. Hindi bangod nga kita ginpilit, kundi bangod nga ginpili nga magkabuhi nga may katuyuan kag kahulugan. Hindi magkatulog sa tunga sang katungdanan, hindi magkadaog sa pagkaluya kag katamaran, kay ang pagkatulog sang kalag ang pinakamabakod nga kadena nga sa pagtuo nimo magasablag. Kung mag-abot ang tiun nga tawgon kita, manginhanda na ang aton nga kasing-kasing, kag pati ang aton nga una-una nga wala sang kahadlok, wala man sang kahuya, kundi puno sang pagtuo kag paghiliusa. Gani, magbantay nga may kaalap, padayon nga bugtawon ang konsensya, kayang handa nga kalag, sa kahangturan, handa man nga magatubang.